Kag sa number 1, muddy stream flow ang nag-apekto sa mga waterways sa La Castellana. Paatag ni Marie Angelina Quincha, ang resident volcanologist ng FIVOC sa La Carlota Observatory, ini ang tugas ang pyroclastic density current akong PDC nga ginbugas ang bulkan kanlaon matapos nga maglupok ini sa Mayo 13 kag ang pag-ulan-ulan sa nagliligad nga mga inadlaw. Mga 2 ka kilometro suno kay Quincha ang nalabutan sang PDC sa mga slopes ng bulkan. Sa karon sa ila na baton nga report, mga suba lang sa La Castellana ang naapektuhan sa muddy stream flow. Nagapaandam ang Office of the Civil Defense nga ini ang nagatugas ng risgo sa ikaayong lawas kag sa palibot. Gani, ginaabisuhan ng mga pumuluyo nga ang tubig ilimnon ang pabukalan. Likawan man ang magkaungsong isda gikan sa maapektado nga mga suba. Ang mga nagapuyo naman malapit sa suba ang dapat nga mag-aligmat labi na kung magsaka ang tubig o kung ang water level. Sa piha ka bahin, ginasulit sa Provincial Health Office ang pahanumdum sa publiko nga kung may ashfall, dapat maggamit sa mask. Suno kay Dr. Girly Pinogan, ang Provincial Health Officer, sa ilang nga pagbisita sa mga apektado nga lugar sakop sang Bago kag La Carlota, ila nakitaan nga may mga pumuluyo nga wala nagagamit sa face mask. Suno kay Pinogan, ila nga gin-remind ang mga health officers nga dapat ipatuman ang paggamit sa face mask bangod mabudlay nga magmasakit ang mga natungdan sa respiratory diseases. Possible nga magka-muddy stream flow tungod kay amo na gani no may ara kita nga pag-ulan sining mga past few days and ang nang kakatapos lang man sang aton nga eruption. So ang eruption nagkuan siya no may ara siya nga mga PDC or pyroclastic density currents lang no nga nag-abot up to 2 kilometers downslope ng aton nga bulkan, and ini siya pwede ni siya mag-generate sang mga lahar kung ma-trigger sang rainfall. And amo na gani ma'am kay tungod nga kagapon or kagabi halos nang kwan man no sa gunston man ang ulan.